Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Las 5, 9 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo wala na sang iban pa. This portion is brought to you by Kunzays. Upgrade your immunity. Do it with Kunzays. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Aksyon Reports Afternoon Edition. Upod sa atong mga action reporters kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Radio! Una sa balita, una sa aksyon. Las 5 Jazz na Aksyon Radio Philippine Standard Time. Silawat mayong hapon na naman. Aksyon Reports Afternoon Edition sa subong adlaw. Yari kita sa pizza 24 na sa bulan sang Pebrero tuig 2020. Aksyon Marlon Genovea sa gyapon inyo sa ligin pamatian. Ang hindi malipatan nga bulan kagapit sa sang mga taga Cebu, amo ni subong Cebu nga nabansagan, Queen City of the South. Namtang sa isla nga probinsya sang Cebu. Ang syudad sang Cebu among pinakadako kag pinakadamo tabo sa probinsya. Oldest city sa Pilipinas. Main center sang Christianity sa pungsod. Kag may madamo nga interesting history. Langin paborito man kadtuan sa mga turista. Anong istorya sa Cebu sa mga bulang kagapetsa? Ang istorya Cebu City sadtong Pebrero 24, 1937, Busilingonti sukat sa ika 83 ka tuig sa banggid nga adlaw. Ang Cebu City nangin chartered. Ang Cebu nangin chartered city. Halin sa isa ka sleepy fishing village. Pagkatto sa bag-ong trading port sang sadtong 1521. Lugar nga amo ining gintiniran. Landingan, tupan ni Ferdinand Magellan. Dibla sa kanta ni Yoyoy Villamebla. Si Magellan nagtupa sa Cebu. Katapusan nga Lunes sa bulan sang Pebrero, sa masunod nga Lunes, Marso na. Nauhigot lamang nga borador sang borador nga daala sa mga adlaw ba? Daw sa lakyan nga naghagunos sa dalan ang mga nadlaw. Ang oras kadasig ang tao dali man nga nagatigulang. Dasig ang mga inadlaw. Apang hinay naman ang pag-angkon sang kwarta sa mga tao. May mga tao gani nga grabing trabaho pero gamay ang ginaganar. Mayara man nga wala gid trabaho. Tagang obra nagapasagod lamang. Tao ni nga mga tamaran. May iban gani nga may obra pero ginatamad. Ang ila sinopisyo kutso-kutso. Kamusta na kamo? Buhi-buhi pa kamo.
Kamusta ka mo da? Mayo man matsyag nyo? Lasing ko 13 sa mga nagahilay-hilay na asnuyan, nagahaklo sang preska nga hangin, kag nagahigop sang mainit nga kape. Sa mga nagadigabo naman, sang ilas rin nga palanya po nun, welcome sa mga bag-ulaman na kabugtaw, aber lantawa. Lantawan ay ang inyo sa ginasagod niya kasapatan, basi uway kapuli. Ang inyo sa kabataan, ara na naslabla. Sa mga nagamonitor, welcome sa inyo sa palatuntunan Aksyon Reports Afternoon Edition. Kagkaroon sa aton Pangulong dinala. Balbalon tara mga Pangulong dinalan una kita sabahin sa nga balita lokal. Ginadoso ni Congressman Gasatayang nga hagna nga establisar nagatukod sa Bacolod Economic Zone Authority. Nakalusot na sa komitiba sa Kongreso. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang gahod kagasinggitan na batian sa tuman kasako nga dalan, downtown area sa Bacolod. Ang dalan Luzuriaga at tubang sangdaan nga City Hall. Aga pa sang sudad, may protesta na. Ang Bacolod City Hall sakop sang Barangay 36 kundi ko magsala, no? Barangay 36 kundi ko magsala. Ang protesta angot sa ika-34 katuig ng anibersaryo sa nga EDSA People Power Revolution. Buwas nga adlaw ni Pebrero 25, ang panawagan sa mga nagprotesta, Duterte resign. Kag singgitan agad pamatukan ang suno sa ila pagbalik sa diktadorya nga pagdumalahan ni Presidente Duterte. Kung kakason kag mag-resign sa pwesto si Presidente Duterte, sinong pwede nga ibulos? Ano ba lang asahi sang presidenteng luyag papugkoon? Sang sila nagapanawagan nga Duterte resign? Mas maayon na lamang kuntani kung why na presidenteng pungsod Pilipinas, no? Tangod sa kada pungko sang presidente, ang ginabantayan amo lamang ang kapaltahan. Kag kung kaisa hindi na makita ang maayo nga hinimuan. Una sa balita, una sa aksyon. Duterte resign. Mag-resign Duterte, sino bulos nyo? Lasing ko 15, highway nga dalan sa Barangay Tangob. Ginasiling sang Iban Killer Highway kag ginakakulbaan. Kabuhi na naman sa makaluluoy nga tigulang, nadula. Matapos aksidente nga mabungguan sang series bus. Ang lugar nga tubang sa nga outsourcing company blang nga Transcom sa Porok Roadside, Barangay Tangob. Lugar nga masamig naluntaran sa aksidente kung hindi sa lakyan nga nagabungguan ay tao ang mabungguan. Pero may nagasiling man nga wala sang ginatawag nga killer highway kundi ang nagakatabo ya may ara sang ginatawag nga reckless driver. Una sa balita, una sa aksyon. Ang pagmaneho sang salakyan blang haras-haras, wala nagahalong kag kaskasero. Driver sang bus game preso puro na hilwayban. Ang pagbunggo kung tani pwede gid malikawan kung kitataran sa anuman nga oras magtriple sa paghalong. Magtabok sa dalan, importante nga mag-agigil sa pedestrian lane. Kung wala sang pedestrian lane, antes magtabok liso sa tuo, liso sa wala. Pulaton nga magtawhay kag laka ang salakyan kag among pagtabok sa dalan. Samtang pinulis nga balita kapulisan, mas maayo gid man ko nagalibot kag nagausisa sang sitwasyon sa mga balay kalingawan kag ilimnan okay gina para makitaan mismo sa mga tao nga ang mga pulis nagatrabaho nagatuman sang ila sa obligasyon nga to serve and to protect ang manang moto sang Philippine National Police. Pero mayara pulis nga sakay patrol ang ginahimo roving gid man. Nagausisa gid man. Pero ang pag-usisa makaksyon daw padali kag tinamaran bla. Ang patrol car mapundo, manaog ang isa ka pulis, ang naka-uniforme, sunod ang isa ka pulis nagadala sang cellphone, agad magkuha sa litrato. Ano ni for picture lang eh. Una sa balita, una sa aksyon. Mas mayo kung tani nga usisaon blalibuton gid. Ang lugar usisaon pati mga tao nga nagainom. Kasi may dala nga armas bala pataluman akong pusil.
Pariho kapon ako kagabiyo. Isa ka ilimdandes Bacolod. May nagatubang sa dahulas nga botilya. Ilimnon nga makahulubog. Nagabukal, nagabukol ang kilig. Sa ulihi, gumurahan pulis gli. Una sa balita, una sa aksyon. Kabangkot di pwede makasukbit ang pulis sang pusilaw. Bisan way nag-duty kaya nagkasibilyan. Siguro pwede. Sa mga ginatawag nga miyembro sang intelligence. Intel mo. Pero kung hindi ba lang miyembro sang intelligence o kung mayara special nga mission o timo ba lang nga pulis, para sa akon doon hindi kaya pwede magsukbit. Pwede magdala sang pusil ang pulis kung di lang magpabukol bla. Hindi bla garapal. Pwede man nga isulod gani sa bag kag ang baga mong isukbit. Nga halagid ka pa kita man. Nga nagasukbit ka mo sa pusil man. Ang tao kung makakita sini siyempre kulbaan. Sa mga pulis dapat sa wayon man ninyong pareho yung nga pulis. Hindi man magpakita-kita sa armas. Damo sang tao nga nagamuno. Ano na siya ho? May gabukol skilid ho, pulis gli. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang local government unit sa kun LGU sa unang distrito sa Negros Oriental luya kakaon ang pagdumala sa ospital sa Escalante, Calatrava. LGU sa saning distrito Escalante, Calatrava, San Carlos, Tubuso, Don Salvador, Benedicto nakakita sang bintaha kung na sila na mismo magdumala sa ning duha ka mga bulungan. Parehas nga nihimo man nga pagdumala sa ospital sa San Carlos City. Ang plano subong ginatun-an na sa gobyerno provinsyal pagi kay Governor Lacson nga tumandok man gani sa San Carlos City kung madayon ang obligasyon sa probinsya ti mabuhin-buhinan. Pero pamangkot diri kung anong matabo sa mga empleyado nga subong ginasweldohan sa probinsya nga may kompletong benepisyo, tiba-tiba ang bulsa labi na kung bulan sang Disyembre. Una sa balita, una sa aksyon. Balita Nasional, Presidente Rodrigo Duterte nagpili sa isa ka Philippine Army officer nga mo ang masunod nga commander sang Presidential Security Group sa tawag nga lipod mga Aksyon PSG. Pero sa aton dalis Bacolod ang PSD ko sa mga binugoy pang istorya na bantugan ang pulis sa gate. Una sa balita, una sa aksyon. PSG, Presidential Security Group. Bacolod lang na yung pulis sa gate. Si Executive Secretary Salvador Medialdea nagkumpirmar sa appointment ni Colonel Jesus Durante. Ngamong magabulos kay Brigadier General Jose Ariel Niambra ang change of command ceremony buwas kaadlaw Marteso. Ang PSG amo nagaserbi nga gwardya kag manuggiya sa presidente. Nagausisa iniuna sa mga lugar na bisitahan sang presidente kag nagapasiguro sang kalawasan sang presidente sa lugar nga yakadtuan. Una sa balita, una sa aksyon. Department of Agriculture, DA, may pasalig na naman sa mga mangunguma. Panghatag binhi sa mga farmer beneficiaries idalom sang Rice Competitiveness Enhancement Fund, RCEF. Kuno mga mangunguma, amo na silang apektado sang rice tarification law nga amo nagapahanugot sa mga private traders nga maka-import kung makapasulod sa Pilipinas ang bugas nga wala sang limit-limit. Kaya pinagusto pasulod, basta bayad lang sang 35% nga taripa. Si Agriculture Secretary William Dar nagsiling nga ang paghatag makaksun halin sa 4 ka bags o konsako. 4 ka sako imon anom baw dumayo aw. Ang hambal ni Dar sang ginsugdan ang implementasyon sang rice tarification law kag manug isa nagalekatuig ni sa maabot nga Marso 5 ang DA nakahatag na sang 1.2 milyones kasako sang binhi sang humay sa 709 ka mga munisipalidad. Kabay nga ang pagpanagtag husto insakto wala sang kulang wala sang sobra. Dapat pagpanagtag hindi mamansahan sa anomalya. Diri sa Negros Occidental, Piho, nga may magabaton gid. Kaya may ginakilala kita dari nga rice producing city sa Negros Occidental nga muna ang, ano gani?
syudad sang Bago. Una sa balita, una sa aksyon. Laban-laban di malipatan ang Bago City. Kung tani kon mahatag ng binhi ni kag matanom, nangin maayo ang produksyon sa aton sa mga rice farmers, mga mangunguma. Kabay nga hindi lang paglabayan sa kalamidad, labi na ining bagyo. Kan kung agyan bagyo ang humay mga kaaksyon, hapay mo. May puslan ka man tuod, pero ti basa yang humay, basa yang tugas ang humay mo, tingwa sang bugas na makaaksyon ya, di na amo. Isa yakapudpud. Samtang Espinido, ano na ba ang sitwasyon niya? Ano ang palaaboton? Si Police Regional Office 6 sa PRO 6 Commander Brigadier General Rene Pamuspusan. Santo si Pamuspusan, medyo mahuluyaon pa na media. Sabong adlaw nagsiling si General Pamuspusan na si Police Lieutenant Colonel Jove Espinido ang wala sang kangtanan sa illegal nga droga, although nga nagligad nga adlaw na nahambal niya na ni, pero ginasulit niya subong adlaw. Hambal ni Pamuspusan wala sang reliable information o confirmatory report. But silingon, pigaw, hapaw, kung sa mga tinig ang pabalutanog, kung sa mga tubo pa bukagon, at kung sa mga binugoy niya naman, law-law ang ebidensya. O kung pamatuod sa akusasyon nga si Espinido ang involved man sa illegal drugs. Una sa balita, una sa aksyon. Ang hambal ni Pamuspusan si Espinido nga among police officer nga nasiligan ni Presidente Duterte sa kampanya batok sa illegal nga droga ang may nakalinya pa nga plano para tapnaon, papason o kung sa mga terorista pa nga away pulbuson ang illegal drugs sa Bacolod City. Una sa balita, una sa aksyon. Oy hala, ang siling ni Pamuspusan, si Espinido amo ang naga-evaluate kag maga-evaluate padugang sang mga anti-drug operation sa Bacolod City. Base magbalik si Espinido sa Bacolod para tapuson ang sining misyon. Misyon nga pangdakpo ng mga tao nga hindi matandog-tandog sa Bacolod. Bangod daw manwit kon makatapik sa mga dalagko nga tao, kon magbalik gid man ilabo sa bato. Piho nga mayara naman sang mga kurisong, mga kurinot ang agtang, mga kurisong ang nawong, pati gani mismo pulis ko no. Sang Aris Espinido des Bacolod, nagatintin, nagakurog ang tuhod. Bangod basi kon ma-booking sila. Una sa balita, una sa aksyon. Nagagwa baya nga report katubtob subong may mga pulis gihapon na sige proteksyon sa mga illegalista. Pamangkot mabalik ayhan si Espinido sa Bacolod. Kag padayonon ang nauntat nga plano bilang Bacolod City Police Deputy Chief for Operation. Way padalabot ang illegal gambling na kakson ang ato sa ding mga police regional directors ginatagan ni Saksbana nga plaso 1 week nga ultimatum, 1 week nga deadline, 7 ka adlaw ang ginhatag sa ilang listahan sa mga illegal gambling operators dire sa Western Visayas. Ti si Pamuspusan manguna gid. Diri sa Bacolod kag Negros sinoayhan ang illegal gambling operators. Una sa balita, una sa aksyon. Kuha naman ni, papapel-papel naman ni. Lasing 27 Aksyon Radio Philippines Standard Time Traffic Report sa Patrol. Traffic reports. With Aksyon Jan Diaz. Aksyon Jan, mayong hapon please Kevin. Ang patulaksyon mga bagagila, makita na kalampuha sa long area diri naman sang dala na galolaksyon. Karon nga hapon, makabig diri nga moderate to heavy man ang traffic situation. Kung nato diri makita na sa too o wala, diskin din kay ikaw dra magliko. Diretso ka man ako sa likod maksyon. Karon nga hapon makita nato diri nga sitwasyon. Medyo mabulubog at gid man. Kay ti kadamo damo sa mga salakyan, nagasulong bali lang. Karon nga hapon makaksyon sa pinaman sa mga dala noon. Apektado man diri sang medyo mabulubog at nga traffic dira kagrapon sa mga salakyan ng area. Ang Burgos Locsin mga kakson kagang nagdalan Galolog
Karon nga po area diri sa Galoloksin makabigla mga light to moderate tubtob moderate ang dalagan sang trapiko. So far mga kaksyon sa palibot sang syudad hindi pagid man ma-experience ang mo sina katuman kabugat nga dalagan sang trapiko mga kaksyon. Kung makita diri naton gani ang pinakamayor nga dalanon kangin na namong sandalan laksyon. Kay dalan araneta karon nga po makabigla mga kaksyon nga light to moderate tubtob moderate ang dalagan sang trapiko. Along area diri naman sang Alihis Road dalan araneta pasulod mga kaksyon going along Golden Field. Apa paglabot mga kaksyon along area naman sa Magsaysay Araneta dra na mabatsagan ang medyo pagtaas o kapabugat man sa traffic situation kumudra karon nga lugar may ara dra wala pa man tapos-tapos nga construction sa dalan kag basta hours na gani basta mo sining adlaw mo sining mga inoras Lunes balik trabaho balik man ang klase so mga estudyante mga kaksyon na mabatsagan man na dra ang medyo mabulubog nga sitwasyon sa dalagan sa trapiko along area sang dalan Araneta particularmente mga kaksyon sa bahay naman sang Magsaysay Araneta pasulod sa downtown area daman along area sang Lizares Araneta padulong man mga kaksyon sa dalan na sa Araneta kung mas kilala sa ito nga dalan awing ang dalan awing paglabay sa pato makita man dira sa ito namang gipadala nga video nga karon nga po hindi na mo sinagid kabugat ang traffic karabanan sila nag-auto adjust pagid man ang mga driver pulsuan ka nga dalanon anong intersection point ang madamo-damo gid balasang nga mga pasahero kay dra man sila magsinumbali ina pero kung di mo sila kadamo pasahero magkaksyon tiganaga man sa masakyan nga nagalabay pero draya sa NOHS basta pagpatak nila 5:30 sa hapon ara man kaksyon nga sinumbali na dira sa ang mga pasahero aton nga makitaan sa dalanon nagaulat man sa mga pasahero nga salakyan apan sa pinakuli naman nga monitoring ni Mr. Jericho Sarvania ang radio control operator sa Bacolod Traffic Authority Office karon nga po na makabigil lamang mga kaksyon nga light to moderate to moderate ang kabagusan nga syudad sang Bacolod even ang area sang Lacson ato na obserbahan maring tala diri sa Aris Lacson padulong di ba Ernais Lacson karon nga po kay light to moderate to moderate pagid lamang ang sitwasyon sa dalagan sa traffic kung alam naman nga nagabugat ng traffic ang ruta from going to west. Ano na siya ruta? Alin na sa mga kaksumang salakyan from Liberty Public Market, kadra nagalabay ilong Ernais, dugangan pagid sa mga pribado kong salakyan, yung nagasugat sa ilatag sa kamay estudyante, dari naman sa Bacolod Taitong High School mga kaaksyon. And then sa malabay sa Ernais, para diretso sa Cyber Center, ang lapos na it's either di sila maliko sa Locsin o kung digdo sila sa Gatuslao mga kaaksyon or pwede man Araneta. Sibot silingon, talusong gito tanan dalang bulyada sa salakyan, dagi nagapinunsok sa may Ernais, Lacson mga kaaksyon intersection point. Dugangan pagit sa masalakyan gikan diri sa sur padulong norte kag norte padulong sur nga bahin sa syudad sa Bacolod. Ang atubang sa police station number 6 nagasoprera karon sang light to moderate ka traffic situation kung kaysa moderate to heavy man mga kaaksyon. Depende na basta mo sini oras dada na amat man nga nagabubo ka nagadamo mga kaaksyon na masalakyan nga nagrabay along area Santa Coling Road. Ang rason sinadra buhi nga daan sa Bacolod City National High School nga dragin malapit sa intersection point man Santa Coling Road mga kaaksyon sa dalan Ernais and dugangan pagit sila man ang pababaw ka to pa east ka nga direksyon ongoing mo to Japon ang bakbakanay ang construction dra sa drainage ang mga tamburong dra kita mo pala pangaplak para sa kilid sang dalan and then may mga traffic railings traffic barricades nga ginapahamtang sa kilid mga kaaksyon mga sandalanon musiling ron kung to 5 lanes ang malabyan nimo subong it's 3 lanes na lang or dabot ng 4 lanes. Pero ining 1 lane nga ining nga rasto nga dra pwede ka kitid ina siya. Kung magado ginagamit ko lang dra sa adjustment kung ikaw nagalabay abi, kung mga 2 lanes na sa mong 2 ways na dyan makaaksyon singon may nagapakato pa is may nagapabalik man diri pasulod sa Liberty Public Market. Ang na nag-traffic dira kay instead nga makaparking sa insakto ang mga deposito na jeepney kung magkuha sa pasahero paglabot sa Bacolod City National High School hindi na sa kaparking sa sandalan dahil mismo sa dalan sila magpark magpasa ka pasahero and it takes time mga kaaksyon para makalakat sila tagko na mo silang gatabo kinala nagagutok nagapundo mga salakyan pagpundo sa salakyan nagakongest before sila makadiretso pa norte nga bahay ano ka pa east nga direksyon. Ang direksyon na nila is Bangka Kuri mga kaaksyon. Ano ba? Ato pamatiyan na pinakuri naman yung monitoring sa bitaw sa pagpamula ni Mr. Jericho Sarvania. Karoon gila mga hapon kung dalaga sa traffic ang aton pagabalans sa palibot sa syudad. So traffic situation sa Bacolod sir sa mga hapon. Aksyon dyan, traffic situation daw mamulumagaan ng dalagan sa traffic on. Lakip na daang mga major intersection. Pwede man sa mga busy nga intersection subong.
Kung mayara gid man positive lang man ang aton mga tanggoy ko sa dalan. Sir, vehicular accident, mga pila ka ganun po, sir? Mga vehicular accident daw mga 8 sir ang nahaboy di sa akon, 8. Isa ang may injury, motorcycle kag tracking sa Puno Banago man to. Okay. Subong hapon, sir. Subong pinakalitis ang bago lang gidra sa may Dragon Lodge Takuling. Negative injury, negative man to sir. Sige. Thank you. Aksyon man naman si Mr. Jericho Servania sa pinako rin naman yung mga trace ng bitaw kung dalagan sa trapiko ang atong pagkabalan sa palibot sa sunod sa Bacolod Kalungid na mga hapon karami sa tulpan po mga kaksyon manayan na yung hapon ang eksperyensya sa palibot sa sunod sa Bacolod. Kita natin rin ng Burgos kan hindi man mo sinakabugatin ng traffic o para mo sa pila ka mga regular ng mga inad na gusto rin ang traffic kaya especially kung padulong Burgos ang direksyon dili naglaway ng Burgos Locsin kilabot din sa Burgos Locsin mismo ang pila sa masalakyan pero karoon yung hapon mga kaksyon at least yun yung pagbiyay pagparakayon sa mga motorista sa naglailai man nga lugar sa palibot sa sunod sa Bacolod even norte nga rayon sa sunod wala man may nabatong nga report ang bitaw nga nagplug o kunabi nagbugat ang traffic situation even palabot sa area makasunsang Buri Road ang Buri Road karon nga pon moderate gid lamang to heavy ang traffic situation kapara mo kung pila mga regular nga may nadlaw raporte gid na kabugat ang traffic pasalamat kita hindi mo sinakadamo gid ang mga aksidente sa dalanon nga nagduduntad sa palibot sa sunod sa Bacolod karon gid na mga daw mga kaksyon tandaan kasi yung pagpanibin man pagpauli aling kasplahan aling trabaho nimo kinahanglan mo gid magpanibin mo kay hindi ka gaganta do na raingan ikaw so imo gamiton nga bon sigurado mo man nga safe na mga kaksyon agapat gamiton simple gid lamang ang gamiton natin ang Santon Plus Turbo Soap kaya ang Santon Plus Turbo Soap ini 100% natural puro herbal papatilo sang kutis kag safe na safe ini pa nagapaganagan sang pagulang para sa aton nga panit kaya nagadunan ni sa milasma o kanang panit sa inyo guya nagapuman sa magdamo sang acne tungkol kag pila ka mapinalian ni paagi sa Santon Plus Turbo Soap solve ang problema with confidence pa ganun ang pangit ang makaksyon baka sa Santon Plus Turbo Soap sa pinakabotika sinatag sa mga lugar rekta sa Batrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa Batrol sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Ikaw nang ginapamati ang lamon ginasandigan Tingog sang probinsya kamatuuran ginapalap na Minsay nga may dala paglaom kag kasanat Tinuig na nagligan ikaw gihapon ang ako nga istasyon Sa pagbudlak sang adlaw sa pagduhaw sang biton Mga balita nga dala inspirasyon Aksyon radyo Bacolod man sa gihapon Padayon Aksyon radyo Bacolod saludo sa imo Padayon Aksyon radyo Salamat kisa pagserbisyo Patas kag balanse Matuod nga mensahe Wala sang ginadampingan Padayon Aksyon Radio Bacolod nun kag Negros anon Inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan Mabakod nga prinsipyo
reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang akon nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang bituon, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Madayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable nga pagbalita, pagdayon na ipalaknan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang pagpalanggan. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat kit sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon radyo. Padayon Supplement Evergreen Herbal Capsule. Nagabulig limpyo, nagababakod kag nagabalanse sang mga sistema sa ato sa lawas. Ang epekto sang Evergreen Herbal Capsule, ang sobra ginabuhinan, ang kulang ginadugangan. Magtumar adlaw sang Evergreen Herbal Capsule ang inyong katimbang sa ikayong lawas. Evergreen Herbal Capsule pwede mabakal diri sa Bacolod City sa Farmasya Ed Caro, Farmasya Juarez, kag sa Eden Pharmacy sa Bacolod Central Market. Sa Himamaylan, pwede ka makakadto sa Blanca Floor Drugstore, sa Binalbagan JBX Pharmacy, kag sa Pontevedra Thea Joy Pharmacy. Evergreen Herbal Capsule. Una sa balita, una sa aksyon. Ang ginaduso ni Congressman Gasatayang hagna nga nagatukod o kung nag-establisar sa Bacolod Economic Zone Authority, nakalusot na. Aksyon Radio City Hall Report. Detalye sang balita sa report ni Aksyon Dale Salazar. Aksyon Dale, mayong hapon please kabin. Yes, Aksyon Mar, nakalusot na sa komitiba sa Congress ang ginaduso nga BEZA bill ni Bacolod Congressman Greg Gasataya o kung ginatawag Aksyon Mar nga Bacolod Economic Zone Authority no, nga mag-establish din sa may syudad sang Bacolod Aksyon Mar. Tinutuyo sa kay Congressman Greg Gasataya nga mangin job generating ang ining hagda Aksyon Mar. Ngayong kaso nga madayon ining BEZA sa may syudad sa Bacolod mayara sa mga manufacturing firms nga pagatukuron sa syudad kag involvement diri na ang information technology nga field entertainment kag ibanta kag ipag-establish sang free port sa syudad ginpatahag ni Gasataya nga sa Aksyon Mar nga manginlayang
malanghag na ini ang magaresulta sa dugang nga mga trabaho para diri sa may syudad sa Bacolod. Sa din may mga foreign companies nga luyaga mag-invest ni ginsite diri sa kongresista like ang BPO company diri sa may syudad sa Bacolod nga naka-generate man sang 18,000 ka mga trabaho sa syudad sa karon Aksyon Mar. Suno kay Gasataya may mga college students kita diri sa may Bacolod City nga naga on the job training pa sa iban nga lugar nga suno sa yati kaso nga madayon hining beza sa syudad diri na sila mismo maga OJT kag hindi na kinahanglada nga kadto pa sa iban nga lugar para magtuon kag i-train ang ila sini nga mga kaugalingon. Ginsite man sang kongresista ang pagsanyog pagdevelop sang Clark dito sa Pampanga kag Cavite Aksyon Mar nga nag-improve ang ila sini nga lugar pagod man sang gintukod o kung gin-establish nga mga economic zones. Para sa dugang pagpatag aring tingog ni Congressman Greg Gasataya. Approved na sang Committee on Economic Affairs ang aton bill establishing the Bacolod Economic Zone Authority. No? So ang Bacolod Economic Zone Authority, ang iyagid sa niya purpose is amo ni siya ang ma-identify sa mga areas diri sa Bacolod nga i-convert into economic zone or special economic zone, either for manufacturing, for IT, for entertainment, no? And then ang pag-establish man sang free port diri sa syudad sang Bacolod, no? So the intention of this bill is to provide additional jobs, job generating ni siya nga bill kay hopefully kung maaprubahan ni siya sa Senado kag malabot sa Malacanang kag maaprubahan ni presidente ang kinalantaw natong thousands of jobs ang ma-generate sini, no? Kay directly ang mga foreign companies maka-invest diri sa syudad sang Bacolod, no? Kaya lapad pa man ang aton kadutaan diri which can be converted into economic zones. So ay Gasataya ang Bezabil Aksyon Mar ginapaabot nga debatihan or ipasulod sa plenaryo sa bulan sang Abril kag sa diyon nga mapubahan sa second reading kag third reading may counterpart man ni sa Senado nga bill tubtob nga mapirmahan ni Presidente Rodrigo Duterte. Balita gikan sa Bacolod City Government sa Santarang Aksyon niyo Aksyon Dale Salazar una sa balita sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radio. Kon matigayon ti dugag naman nga kalatuan sang ato sa nga mga ka-aksyon economic zone ti sa Goa sa Bacolod may ara man sa ginatawag nga Southern Negros Industrial Estate ara namtang sa banwa sa Genobaan ho galing ang plano to nga pag patukod bla sang proyekto nga shipbuilding recycling facility bla daw ito madayon nag-atras ato ang Japanese firm. Korte ang pag-develop sa Southern Negros Industrial Estate dayon sa gihapon. Kung di madayon ang shipbuilding, kalayuhan hilimuan sang barko, pwede man nga hilimuan sang auto. Una sa balita, una sa aksyon. Nagapangita kabalaw sang antioxidant nga vitamin para sa mata. Ari na ang Mighty C alkaline nga vitamin C. Napamatud-an na sa mga siyentipiko, manami magbulong sa mga balatian sa mata. Mighty C, makabulig sa mga nagakurap-kurap nga mata katarak kag glaucoma. Mas maayo ko ng Mighty C inyo parisan Santum Plus Herbal Capsule. Kampiyon nga kombinasyon. Ang Santum Plus Herbal Capsule puno sa anti-inflammatory compounds. Ang Mighty C kag Santum Plus Herbal Capsule pwede mabakal online, pwede ka man magkapadeliver siya sa nga balay. Kung tamaran ka mo kapoy lawas nyo, hindi ka mo kinala magkato pas butika, pwede ka man magkapadeliver siya sa nga balay. Pagi sa www.kalusuganyan.ph o kon sa Kalusugan Facebook page. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Mapugaw nga hangin nagadapyan na ikaw na
ang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang hinadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuoran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang piligan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na nay, sa bisan anong nga kalintangan. Kuwanta. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Ang balita ngayon nyo nabatihan, ginadulong sa inyo sang BioFlu. Pag to-flu, BioFlu. Sa live stream, nag-monitor Kenneth Valencia, Philip Laurente, halin sa barangay Minoyan, Jeffrey Gicana, Tintin Soogon Brillantes, Orek Soogon, kag Lola Consingdoria, Sampurok Marang Mandalagan, Jose Mongcal Torilla, Christine Genovea, Tamyao Genovea Family, Drestangob, Kamakalipsay Family sa Pet Relocation La Carlota. Hambalitreg si Ibosio Correct, Hamal de Bea Jonathan, good PM. Harold Simple or Simply, monitor kami di sa New Lucena, Iloilo, taga Iloilo. B-Boy Peroy, Aksyon Marlon, correct kay Hamal de B-Boy. Elmer Regs Octavio Aginga, monitor lang di sa Malati, Manila. Kamusta ang taga Malati? Orlin Vergara Hinsoli, Amoni Orals, notice traffic gidya. Along Aranata during school day. Salambal ni Orlin. Si Aksyon B-Boy, Arke Sola Raman. 5:51 Aksyon Radio Philippines. Standard Time, Balikantang Patrol. Natipon nga balita with Aksyon na Jan Diaz. Standby. Patrol reports. Aksyon dyan sa balik. Report please kami. Aksyon man sa diri ka 51 anyos nga lalaki ang pinason matapos naman niya ginbuno sa liginamang hapon at area naman sang Purog Kasagingan, Barangay Banago, Sulad sang Bacolod. Base diri sa pinakuli naman ng investigasyon sa mga kabalita na baluan, kaya ining biktima nga gintilala naman kay Jesse Luak, residente ni sa Purok Bulinaw, Barangay 1 diri naman sa Sulad sang Bacolod. Ang nagbarigya ini sa isa naman ka cellphone po ng iya mismo nga amigo. Kag pagpadulong nila sa lugar sa area sa Purok Kasagingan, Barangay
barangay Banago sulad sang Bacolod hinali na lang siya nagimbuno sang sospetsado naging kilala lamang kay Elias Alibuga sang makapila ka best action mar igo naman sa iya nga kamot nakaangko ni sa multiple stab wounds sa iya wala nga bahin sang kamot kagkaron pa dayon kinabulong anong area sang Corazon Locsin Montalbano Memorial Regional Hospital sunod kay Police Lieutenant Colonel Levi Pangi ang concurrent station commander sa Police Station number 3 kag at the same time Bacolod City Police Office Deputy City Director for Administration Ginpaylayag nga karon ginahibalo pa nila ang background sing biktima nga si Luak Aksyon Mar aman ang background sang suspectsado kag ginatudo nagbuno sining biktima samtanga sa dugang pagid nga balita Pilason Direction Mar ang isa naman ka 30 anyos nga lalaki ang nadat kag isa duha ka mga persona sa aksidente nga nagluntad sinigid lamang agas area sa Purok Banago o sa Puno Banago barangay Banago man mismo dala sa sulad sang Bacolod ang Pilason nga driver ang ginkilala kay Glenn Mark Mark de Bacalo 30 anyos, residente sa Purok Tinagong Paraiso, Barangay Banago, kay si Freddy Plazo, ang edad, residente naman sa Purok Camonsil, Barangay Bata, Sulad sang Bacolod. Ining si de Bacali, ang nakaangkon sang gasgas sa tuhod kag kamota, samtang ini naman si Plazo, ang nakaangkon naman sang gasgas sa lawas, kag iya sa kamot. Sunod sa ligasyon sa mga biktima, sakay sila sa mga sa single nga motorsiklo, kag may nagasunod diri sa ila o kung nagasunod sila sa isa ka tracking samtang nagapadalaga na driver dahil ilang nga nagliko kag ang truckman nabungguan sa nila Aksyon Mars sa kilid nga bahin rason sa ilang nga pagka-aksidente balik sila nagasunod nabungguan nilang truck ay maliko sila kuntani apang nalang alang digto sila kag natumba ining duha ka mga persona padayon man karon ginabulong sa area sang Regional Hospital. Aksyon Mars kag sa to mga aksyon mga aksyon balita ang artipon sa patrol subanggid lamang nga hapon rekta sa patrol ang taglibot sa Bacolod Aksyon John Diaz una sa na sa Aksyon sa Bacolod Aksyon Radyo. Las 5:54 sa ilawantay sige na report sa BCP Bacolod City Police Office ang uton sa aksidente na naman dara sa area sang highway sang Barangay Tangob dalan inisya sang Araneta. Police reports. Aksyon Eric Mabano sa detalye sa balita. Aksyon Eric mga hapon please kabin. Patay ang 61 anyos ka senior citizen sa Aksyon Marlon matapos siya nabungguan kahapon sang hapon sang series bus dira mismo sa Baydaran Araneta at tubangan sang Transcom Barangay Tangob sinisyudad sa Bacolod. Ang biktima dili nga napatay amo ni si Lula Agnes sa Paloma 61 anyos may bana kag papulo sang Puro Crossing 8 Barangay Tangob sinisyudad sa Bacolod. Nagtabok ini siya sa tubangan sang Transcom agon kuntani nga magpamanaklon sa downtown area sang gulpi lang ini siya nabungguan sang series bus going south nga ginamaneho ni Reggie Liharso Isa Banal 38 anyos soltero kag pupunuyo sa Barangay Paglaom 1 Banwa sang Binalbagan. Sunod sa kay Police Major Charles Heber hepe sa Police Station number 8 nagaduha ang tigulan sa pagtabok rason kung nga ngayon siya ang nasapding sang series nga nagresulta sang iya kamatayon. Pagapon sa hapon tak na alas 5:45 dira sa may atubangan sang Transcom Barangay Tangob nakabunggo ning driver sang bus nga kilala nga si Reggie Liharso Isa Banal 38 years old din siya nga aton nga driver kag ang biktima mong si Agnes Paloma Pagunsan 61 years old din siya taga Tangob. Ang insidente ini nga natabo tang kagapon ang driver ini nga pakadto ini siya sa south no and then natabok yung biktima tagamuyag ko na bungguhan ini sa driver ng biktima at bigla yung gindala sa hospital pero natariwa na ini ang biktima dadala pa ini siya sa hospital. Ang prestata sir man wala makita sa driver ang pagtabok sang biktima sir ano? Sa initial na ito ng investigasyon nagduduwa ini magtabok ng biktima that's why nga nagabot niya siya sa series nag-schedule na ito nga mag-istorya both parties no para ma-reglo nasubong ang driver yan sa aton nga custody. Makipag-reglo ang driver sa pamilya sa napatay sir? Oo, kaya mo itong initial nilang inistoryanan. Bali silang biktima din halin ni siraw din sa makatutan eh? Kung matabok ni siya ang biktima ining series napakadto ni South nagduwa-duwa siya nga matabok so nagabot ni siya sa series. Ang pagtabok sir sang biktima ano ni halin sa Transcom o kung patabok pa Transcom? Pakadto sa Transcom. Ang biktima sa busel din ng bangkay sini? So ang biktima sa buong posible nga na sa punerarya.
Police Major Charles Sever, Hepe sa Police Station No. 8, sa interview sa Aksyon Radyo. Ang inyong Aksyon sa Bacolod PNP, una sa balita, una sa Aksyon, Aksyon Eric Magbanwa, nag-report sa Bacolod. Aksyon Radyo. Sa mga nagapakita sa vitamin D3 kag sa mga nakatumar na sari, para yunan nyo lang vitamin D3 way kamusta dapat pilion ko di ang Life Extension Vitamin D3 sang Life Extension of Philippines. Importante ini sa ato sa ding ay kaayong lawas bangod huway lamang ni nagahatag sang kapagsik kundi nagababaskog pa sa lawas agud hindi dali matapik-tapikan sang masakit o kon balatian. Life Extension Vitamin D3 pwede ka makahadlogid personal sa klinika kung talatapan sa Life Extension Philippines. Ara sila nahamtang sa GA Estaban Building, Lacson South, Bacolod City. May libre nga konsultasyon Lunes at Sabado pagi sa mga medical doctors. Kag kung sa mga kape naman, mana mga Pinoy mahiligid magkape sa aga sa hapon kung kaysa tubtub pa kani magabi apang masami. Hindi balikwan nagareklamo sa bagsaka sa ila Asia kung masami nga pagsulab sa sulok-sulok. Sa mga coffee lovers, di na problema. Rin ang Santon Plus Coffee Mix ang kape nga himo sa Soya Santos Kabalungay. May kape ka na healthy ka pa na bang inulat mo bakal. Santon Plus Coffee Mix sa pinakamalapit nga tindahan sa inyo lugar. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Yari ang mga programa nga inyong bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Reports, first portion. Aksyon Reports, second portion. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balitang Bayan, numero 1. Aksyon Balita Morning Edition. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Balita Banat Huli. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Reports Afternoon Edition. Aksyon Balita Evening Edition. Aksyon Firing Line. Aksyon Firing Line. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon Night Patrol.
Yari ang mga programa ngayon nyo bantayan diri sa DYEZ Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippines Standard Time las 6:02. Ining nga oras ginadulong sa inyo sang Shane Plus Capsule. Ang pinagkabayo kag pinakaepektibo, wala na sang iban pa. Sa mga nagaproblema sa ilang sa alawas, labi na mga high blood, diabetes, kabalatian, ginarekomendar tama sa may panyawan herbal capsule with mangosteen, hindi mo paulis iwan. Ang milagroso nga kapsula, simple nga tawag sa ato ng minisang manunggal, masolusunan gid ang inyo sa nga problema. Plus ko na nga pangluya lawas inyo sa di tilabya sang panyawan herbal capsule with mangosteen. Balik kapag sick ninyo, makabulig gid ini. Pwede mabakal sa RX Drugstore, Mims Pharmacy, Caro Pharmacy, kag sa ibang nga butika sa inyong lugar. Kung na muscle pain naman na paghambalan, yaraban ang panyawan liniment. Panyawan liniment ka panyawan herbal capsule tanan himo sang said marketing. Elizabeth Malacagabala, thank you. Maria Luz Agrijaldo Macunat. Inyo palatuntunan action reports after the edition mga balik na naman boss. Mga sunod na action balita evening edition with Action Dale Salazar, kag Action ang Defensor. There are people dying. Tabo dari Action Henry Pulgar sa Technical Control with Action Elway Dutelios sa sa ding IT expert. Ako naman Action Marlon Herbaya. Iban nga balita way tamanabutan. Tutok sa Action Farming Line sa IC Media. Top 12 ang gabi with Action Brian Borden. Una sa balita, una sa Action sa Bacolod. Action Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko.